Nadugangan na naman ang miyembro sang Bombo Millionaires Club matapos ang ginpatigayon nga grand draw sang 1-2 panalo promo balde-baldeng papremyo na may Cashpot 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Ang bago nga milyonaryo amo si Lina Tomakin, 48 anyos, residente sang Barangay San Isidro, Talisay City, Cebu. Ang iya gingamit nga proof of purchase amo ang Orocan. Siya ang ika-76 nga nanging katapos sang Bombo Millionaires Club. Magduwa sa 1 million peso nga grand prize, nag-ulan man ang dalago pa nga papremyo para sa regional draw sa Luzon, Visayas, Mindanao kag NCR o National Capital Region. Sa kada nasambit nga area, may yara sang first prize winner nga nagabalor sang 100,000 pesos, second prize winner nga 70,000 pesos, kag third prize winner nga 50,000 pesos, kag may tag-apat ka consolation prize winners sang tag 5,000 peso kada isa. Sa Visayas area, yari ang mga tagdaog. Consolation prize winners amo sanday Nomer Flores, 42 anyos, residente sang Barangay Aguinaldo, La Paz, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga R-Florete coupon. Si Adolfo Telesforo, 68 years old, residente sang Barangay Mianay, Ibisan, Capiz, nagamit sang proof of purchase nga Dr. Wong Sulfur Soap. Si Margarita Getes, 75 years old, residente sang Sitio Plus, Inayawan, Cebu City, nagamit sang proof of purchase nga Orocan. Kag si Carlo D. Calda, 27 years old, residente sang Barangay 109A, Phase 2B, VNG, Tacloban City, kag nagamit sang proof of purchase nga Dr. Wong Sulfur Soap. Samtang sa major prize naman, ang third prize winner sa Visayas area ang nagalin sa area sang Iloilo. Iniamo si Maria Corazon B. Allen, 73 years old, residente sang Paho, Napnud, Leganes, Iloilo, kag nagamit sang proof of purchase nga Orocan. Ang second prize winner ang nagalin sa area sang Kalibo. Iniamo si Edgardo Garcia, 63 years old, residente sang Cerudo, Banga, Aklan, nagamit sang proof of purchase nga Omega Painkiller. Ang first prize winner ang nagalin sa area naman sang Bacolod. Iniamo si Jean Carmona, residente sang San Juan Galo, Barangay 12, Bacolod City, nga nagamit sang proof of purchase nga Omega Painkiller. Kabombo! Masobra sa 8 billion pesos ang ginpanagtag sa kabilugan nga dalagan sang 1-2 panalo promo, balde-baldeng papremyo na may Cashpot 2025. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga promo sponsors. Madamo man nga salamat sa tanan nga maukod nga tagpalamati kag tumalanaw nga nagpadala sang ila entries kag padayon nga nagasalig sa papromo sang Bombo Radio kag Star FM. Tub-tub naman sa masunod nga mga papromo sang Bombo Radio Philippines kung sa diin wala sang hokus-pokus kag patod nga nagatupa gid ang papremyo. Saliwat Merry Christmas kag Happy New Year sa aton mga kabombo kag Star Nation. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you.